magabalik na ang Iloilo Provincial Government sa kinaandan nga 5-day work week. Umpisa sa Lunes, Hunyo 1, ini matapos nga gin-lift na ang nauna nga order kaangot sa compressed work week arrangement nga gin-adopt sa nagligad nga Marso. Sa Executive Order number 064 Series of 2026 nga ginpagwa ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., ginpahayag nga magapatuman o sa 4 ka adlaw o kung gin-lift ang section nga nagapatuman sang 4 ka adlaw nga work week nga gin-umpisahan sa tong Marso bilang kabahin anay sang pagkinot sa fuel kag energy conservation measures. Sa bago nga direktiba, magabalik na ang tanan nga personnel sang provincial government sa Lunes tubto Biyernes nga schedule. Ang ini nga pagbag-o sa arrangement sa trabaho nagsunod sa mga concern o kon problema nga ginpalabot sa Association of Iloilo Provincial Government Employees. Lakip sa mga ginmensionar nga rason amo ang epekto sang 10 ka oras nga work schedule sa kada adlaw sa ikayong lawas sa mga empleyado. Amo man ang kondisyon sang pag-commute subong ang ila responsibilidad sa ilatag sa kapamilya kag ang kabugusan nga efficiency samtang yara sa trabaho. Ginhinambit man sa order nga ang subong nga kahimtangan sang ekonomiya kag galastuhon sa pagsakay o kon sa transportasyon nagpanubo naman sang kinahanglanon nga ipadayon pa ang compressed work week arrangement. Sang nagligad nga Marso matandaan nga nagpahayag na si Governor Defensor nga mayara sang kakulang kun 4 ka adlaw lamang ang itigana para sa ila agud nga matuman ang ilang responsibilidad bilang mga empleyado sang Iloilo Provincial Government. Suno sa gobernador sa tong Marso, bisan 5 ka adlaw, hindi gihapon inaabastante. Bangod may mga tion suno sa iya nga ginagamit pagani ang Sabado agud matapos ang mga buluhaton bangod sang kadamuon sang social obligations. Bisan pa sa pagbalik sa regular nga 5 ka adlaw nga trabaho epektibo sa Hunyo, nagpahayag man ang provincial government nga padayunon sa gihapon ang pagpatuman sa mga pamaagi sa pagkinot sang enerhiya sa mga opisina, amo man sa mga ospital kag iban pa nga opisina sa idalom sang Iloilo Provincial Government.